Mabu sa makeshift polling centers, ipahamtang sa COMELEC-NIR sa mga evacuation centers sa Carlota City ug Bago para sa eleksyon. Nakatutok ay rin Pedreso. Ginapanghandaan na sa COMELEC Negros Island Region ang pagpahamtang sa mga makeshift polling centers sa sulod sa mga evacuation center sa Bago City ug Carlota City para sa 2025 midterm elections sa Mayo. Magabutang ang COMELEC sang dugang nga tents nga amo ang magasebe nga polling centers para sa mga evacuees ang paglupok sa Mount Canaon. Kasi maliban ko pwede lakas nila na doon na rin kami magpapay-eleksyon. We will have just to procure makeshift polling place. Iga-assess pa sang COMELEC kung pila ka bilog ang kinahanglanon nga tents para sa duwa ka LGU. Ang banwa sa Moises Padilla nga isa man sa posible maapektuhan sa tiun maglupok ang bulkan, gani ginapreparahan man nga sa Ginhulngan City sa Negros Occidenta ipahamtang ang polling centers sa mga magabotong evacuees halin sa banwa. Samtang ang lakas nila na LGU, desidido na nga sa duha ka ginapropose nga barangay sang banwa, hiwaton ang eleksyon sa tiun nga ipasaka sa Alert Level 4 ang bulkan. May ginpreparar naman nga 10 cities sa Himamaylan City sa tiyon nga magpatigayon sang mass evacuation. For the president arrived, they have need to separate like doon na lang talaga sa lakas nila na sila maliban ko doon na rin doon na rin kami magpapay-eleksyon. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.